Sa number 7, lalaki Nasapwan patay bangod ginaalegar nakuryente sa iya fishing gear. Nasapwan nga wala na sang kabuhi ang 28 anyos nga lalaki sa higad sang Binalbagan River sakop sa sitio Palaypay, Barangay Quintinremo sa Banwa sa Moises Padilla. Ginsilin ni alias Chris, asawa sa biktima, nga si alias Henry naghaling sa ilabalay ang iya bana agud nga manguha sing isda sa suba gamit ang improvised electrocution device. Sa inisyal nga investigasyon, nagwa nga nakuryente ang biktima samtang ginagamit ang iya improvised electric fishing gear. Isa ka 10 anyos nga bata nga lalaki ang nakakita sa bangkay sang biktima. Wala naman sang may nakita nga foul play ang kapulisan sa insidente. Postmortem examinations para mabalaan gid naton kung ano gid ang possible gid kaga other cause pa sang iya kamatayon so para sa aton mga physical physical examination naton siya wala kita sang nakita dito sang mga other wound or injuries or matawag naton nga foully sang iya kamatayon. So as of that amo na ang aton initial investigation na nakuha.